Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa Aton City and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad Sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa aton nga tingog, no? Subong aga, welcome naman sa isa ka episode sa ating programa Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Today is July 19, bukadasig, no? Dugin na pang hunos lang ang mga inadlaw, no? Ano naman subong isa na naman kay Domingo, no? I-share ko niya, nebla nga ako niyo posto parte sa aton subong programa subong aga, no? And so far daw ay gid man niya sang madulod ako nga balita, no? Nga may ara kita kay I think ang pinaka-common gyapon subong nga balita lately is about syempre sa pag-utubang naton sang pandemic, no? Non-stop gyapon na pag-increase sang cases, no, dire sa Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. In fact, I think ang US ang isa sa may pinakamataas gyapon nga record, no, when it comes sa COVID case, no? COVID case sa pag-istoryahan. Pero gusto ko lang i-discuss na kadali bala. Siya dugit sa akong sinikano, no, ka curious about kay minabasahan ako diri nga balita sa page ng Action Radio. Dagawan dugit ako sini. Ang nabutang diri LSI kag Panday nga wala sa travel history sa Barangay Banago nagpositibo sa COVID-19. Kablo kamo mga ka-aksyon, no, nang since nag-start ni ang pandemic, I think nag-start siya last week of March. Nag-start man kami sa amon nga repatriation sa OFW April 28 last week man siguro sang April, no. And ako nagatubang ako sa OFW almost every day hasta subong naga-deal kita, naga-bulig, naga-assist, damo mga problema mag-encounter naton. And mambal ko siguro nga isa man, no, kadako man niya risgo ini. But matingala kagid ko nga may araya like kaluyan sa Ginoo, like ako way man niya, no, way man kita na gapa-check man kita, way man kita na infect abi. Pero natingala lang gid ako may mga cases like pareho sinisubong nga way man sa travel history, hindi man frontliner, way man nagatubang pero nagpositibo. Anong balita? I think kagapon na siya. Yeah, kagapon na balita. Isa ka LSI kag Panday wala sang travel history sa Barangay Banago nagpositibo sa COVID-19. Giin pa idalom sa lockdown ang 14 ka mga balay sa Barangay Banago, Syudad Sang Bacolod matapos nagpositibo ang isa ka senior citizen nga nagtaliwan, tinaliktan niya adlaw kag isa ka LSI nga lalaki. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Kapitan Ricky Mijares ginpahayag sini nga Sabado sang aga sa ginpahibalo sang Bacolod City Health si Kapitan nga nagpositibo ang isa ka 60, no, years old nga Panday kag 22 years old nga LSI. Ang Panday ang unang nagbatsyag sang hilanat kag nagpanakit ang lawas gindala sa ospital kag nagtaliwan sang Miyerkules, no, July 15. Wala sang close contact sa COVID-19 sa COVID-19 positive o kung travel history ang napatay. Ang bangkay sang nagtaliwan gilayon nga gin-cremate. So matingala ka, no, grabe ma-wonder kagid kung nga may mga cases nga pareho sini. Waay sang travel history, wala sang waay man siya siguro close contact sa mga nagpositive, kay Panday siya, naman siya sa ila, pero pagwas ang resulta, nag-positive. Hindi ko sigurado kung ano ang route sini, base kung
hindi niya ng ano na natin guys hindi na siya official statement base kung ano man nakuha sa ospital or may kilala sabing paano no ma-wonder again. That's why dili ka sulod lang ang thought nga possible nga pagbasa sang resulta hindi lang man siguro COVID-19 gid mo banta ko nalantaw nila kay mostly sa mga like sa amon case of FW ng asymptomatic 90% sa nagpositive is asymptomatic wala gid hindi mo gid mabalaan and 50% of that in fairness man that's why ma-wonder ka man kay ang resulta namon kung i-base ko sa FW hindi ko mag-interest sa LSI kay ang LSI hindi na sa ako niya part sa obra ko ang apor hindi man na part sa obra ko. Speaking of that, dugagali i-discuss ko sa inyo kung ano na siya ang development sa LSI kung ano na siya ang apor straight mismo sa mga committee in charge. Ang i-discuss ko na subong ang FW lang anay. Natinga lagid ko siling ko mostly asymptomatic meaning wise less ang symptoms isla mismo kakibot. Pero mapati man ko at the same time, maduda ka, pero mapati mo ko at the same time because damo man kami cases dire. Damo kami cases dire nga negative sa Manila, pag-abot dire positive. Pag trace ang iyang nga history, nabalaan nga sang ato siguro sa abroad, nag-positive to siya. Damo kami cases nga muna. So mabasa mo man niya accurate man ang resulta, magita mo gid niya may mga damo man cases nga accurate ang pagbasa. Pero matinala ka man, may mga times nga hindi ko atsindi kung di siya naghalin, no? Ang iba naman yung FW sa kibot nga nagpositive kuya. Twice ko nag-negative, pag panaog sa barko negative, pag test sa Manila before nagpuli, kay requirement na siya mga dapat negative ka mo. Negative nga pag-abot sa Bacolod positive. So possible man nga na-contaminate during travel, no? Pagsakay sa aeroplano or pagsakay sa barko, way ta kabalo, no? Pero isa subong sa gid paminsar ko lang, hindi mo ko'y doktor, no way man tay idea gid about sina. Isa sa paminsar ko is base bala kung may lain niyang ginabasa ang aton yung mga base ang COVID do related sa mga masakit like mga trangkaso kung taas ang temperature mo ganit kung hilanat ka, pwede ya basahon niya positive ka. But in fact, hindi ka positive. Lain niya matsyag mo, init lawas mo, gatrangkaso ka, gakataro ka. Because sa mga symptoms sa muna mo, sorry sa nga pamahawa, pero isa sa mga symptoms is LBM. Taas ang hilanat. Di ba? Amo ng sang COVID eh. Pero, like sa case sa Bongsang Panday, ang Panday, why siya travel history, why mo siya close contact sa mga, sa mga positive, why siya history nga nag-deal siya sa OFW or sa mga LSIs na quarantine, why, no? Pero nag-positive yung resulta. So, di rin matingala, no? Gid ka misteryoso gid tama sini nga pandemic no and silent killer gid tulokon mo gid siya bala kadto ka silent killer gid siya kay hindi mo siya makita sa subong. In fact ang ato niya future dire do hindi gid gyapon certain hindi gid pakot as sa San siya although iba niya mga lugar naga-start naman niya open man sa ilang mga borders no. Ang Japan I think nagasige na sila hiring nagbalik naman iba niya mga barko balik naman operation pero inablang kung saan o kaliwat maka-travel, makabalik obra, ma-open liwat ang mga trabaho. Kaya even sa Bacolod, first kita dire, due tayo lang pa obra subong. So, at least siguro 50% lang kita nag-function. Batsagan mo gidya may 50% gidya nag-suffer gidya subong niya sa ilang niya financial ng status niya because hindi man fix ang ilang income. Damo business nga apektado no hindi ta kapakot gid way asa subong wala ta direksyon kundi ini siya padulong ang ini nga pandemic no we can only strengthen our faith siguro and prayers about this pero nothing is really certain kung asa sano siya because why siya nag-iban nagadako although ang Thailand nabasahan ko ligad ano na sila ng COVID free na sila kuno but well I don't know for as long as why ka nagka-conduct massive testing hindi siguro ka maka-declare gid amo siya na ano kay ang for as long as nagasulod ang turista for as long as naga-expose ang tao dako gyapon ang possibility nga ma-infect ka no so subong ya ang isa ka butang diri nga importante gid siguro is bawal magkasakit bawal lang masakit kay kisa base tuod la kung may lain niya nga interpretation ining mga testing nato no why man ko kabalo why man ko naga-judge hindi man ko sigurado kay hindi man ako yung doktor ang ako nagidire nga function niya is
is mag-accommodate, magbulig sa mga OFWs, no? Ang when it comes naman sa mga swab na iya, mga results, mga guideline, iwa ko na ginaintrahan no sa trabaho sa mga doctors naton sa Department of Health, sa City Health Office naton. And I also would like to commend our doctors no dira sa City Health Office. Grabe man yung sakripisyo nila, hindi man perpekto, pero sila ning may pinakadako nga trabaho, pinakakapoy nga trabaho no since nag-start ang pandemic. Kita nagasige nang sila check mo, disinfect, function na sila nga daan niya. Kasi ang pandemic is about health. So mga doctors and nurses and mga frontliners naton since March pa lang pag-declare niya sang community quarantine, nagubra niya sila nga daan niya, nagbakabaka na sila hasta subong. So why ni sila pahuway, you know, including ang ating DRMO, no? Ang grabe man nga challenge. Of course, ang aton yung mga officials at the same time, kag ang aton mga pamuluyo nga apektado man sini, no? I really hope and pray na medyo makapoy-kapoy na. Kung tulokon magid makapoy-kapoy na ang gindala sang pandemic sa aton niya kabuhi, pero why ta may mahimo no amo na siling blanca. Nothing is really certain sa kalibutan. Suliton ko nag-post ko na ligad siling ko this is really one big realization sa aton tanan. That's why as much as possible ang imo pangabuhi pangabuhi amo lang gid sa day by day no daily basis lang gid ang imo pagpangabuhi subong di ka gid magdwell so much sa kung anong matabo buwas because why ka control amo ni sa kabutang na dako gid na realize naton why ta control sang future naton diri sa kalibutan why gid nablang ang dako ni sa nga pagpabugtaw sa aton tanan kay last year dumtaam ko na batian yung mga plano no dumtaam ko na batian yung mga contract yung malakat sa abroad no gina damo-damo ko friends nga magbakasyon jud gani maglagaw kuya be hindi magupod mo. Kaya ma-promote niya, may vacancy sa 2020, ma-promote na kami sa 2020. May kaya alam mo kuya nga, why siya ang allowance, siya yung mga, why gin support, gin walda, siya kati, may contract na siya abroad, March 2020 mo, nagperma na siya, na kompleto na requirements siya, ti puntoy, enjoy ko na diya kay, nang malakat naman kuya, abroad, no, ba, pag 2020, sus, why sang lockdown, why siya savings, tungod yun walda siya na, why pa siya kalakat abroad. Ang kilala ko naman niya nga, tanan niya nga bakasyon, tanan niya nga flight, pinang basura, tanan, kay may promotion kuno sa 2020, pag abot sa 2020, sirado ang ilang company. No? So, ano bala, mambalagid lang ang plano, taya, wagi sa kamuta. Ang plano sang anong matabo sa mga future, wagi sa kamuta. You just do your best now, live on a daily basis, kung anong pinakanaming ang mahimo mo, subong himuon mo, you continue to pray, you do good things, positive ka every day, because you can never really tell kung ano, submit mo lang kita na niya si Yaya kati ng siya lang gid isa ang may control subong sa aton tanan no saan kung ano man niya circumstances nga katabo sa aton. I think isa na sa pinakadako gid nga realization niya wa isang expert, wa isang alam, wa isang genius nga may control no sang iyang sang pwede matabo buwas no. But submit yun na gid lang, surrender, complete surrender ka na gid lang. And sa iba ko naman yung friends man no, sang pandemic, grabe gid yung ilang struggle, gambas lang yung why na niya, ng ano na ko ni, mabagdown ako ni, hindi ko na ni kaya ang pandemic ni, why gubra, why kwarta, pika gid no. Tapos subong sugata ko siya, hambal naman sa counseling niya. Hindi ko kabalo kung paano ko to na-survive ang pandemic mo. Abi ko, ano na to? Abi ko, amo na to. So, dira mo naman makita nga hindi kita pangita bla sang isa ka rason nga makaguba sa aton simply because nag-struggle ka at that certain moment no. Kaysa punta sin tanan makita mo na purpose na so kibot ka subong okay ka man no despite sa mga struggles na agyan mo buhi ka at sakto ginang hambal lang ang importante buhi gapate gid yun na no because for as long as there's life there's hope for as long as makabugtaw ka sa aga ma-survive mo gid. Isa na siya kadako nga reminder sa aton yung pandemic. Speaking of pandemic, i-discuss ko ano una ang OFW nga sistema para may idea gapon ng aton yung mga OFWs and family nila nga pakadto pa lang dire because almost every day magapuli. And then tawgan ta dugay-dugay si Councilor Cindy Rojas, siya naman ang ma-discuss ang developments ng LSI kon locally stranded individual. And tawgan ta si Councilor Aying Villaflor ang aton yung SK Federation President, siya naman ang ma-discuss kung anong apor o kon authorized person outside residence no kay kadamo sa gapulit diri subong hindi mas lang ma-classify as OFW hindi mas lang ma-classify as LSI so amo na siyang istoryahan natin dugay-dugay para may idea kamo kung paano diri magpuli guys ang nagtrending ni Blaho nga sa ara sa Cebu
nga naga-tent lang siya. Wag ko nabasa gid mo pero kita kong picture. Bago City ni siya guys ha. Hindi ni siya Bacolod. Hindi kami naka-intervene, hindi kami naka-intra. Ang kung Bacolod ni siyang iyang nga sitwasyon, pwede tan siya ma-communicate. Pero kablo kami ano man tamo may limit man ang aton diri function. Ang City of Bacolod, we can only cater residents man sa Bacolod City, no? Pero sa FW, wala hindi kita ka-intra sa FW kung hindi siya taga Bacolod City because may na-assign man na iyang LGU para sa iyaya. Karon insulto na sa part man sa LGU nga intrahan na siya namon or hindi maka-spend bala ng hindi kami maka-function outside sa amon man nga jurisdiction lang gid no. But for sure nakalabot na ni siya nga information sa ato niya probinsya kag sa probinsya sa Negros Occidental no, and sa ila mismo man nga LGU yan no, ay depresin siya gid kay grabe gid ang struggle subong no, hindi man lang kamo ang nag-struggle, bilog niya kalibutan suffer sa amo sining sitwasyon no. So again clear ko lang kami nagatag sa akon dire ini siya ang LSI si Joey no, nang actually as nagatag sa akon ano ni siya sa province ini siya, no? Alright. Pero i-coordinate natin ini siya with the province of Negros Occidental. Alright. Okay. So, try na pitawagan si Councilor Cindy nung ang OFW ongoing gyapon na pagpuli no sa mga nagamonitor dira. Ang procedure naton same lang gid gyapon. Palihog kami parinti kamo nga managpuli dire sa Pilipinas, amo ni gyapon ang procedure nga ginahimo naton. Upon arrival sa NAIA, number 1 niya pangitao nila is ang help desk o kon ang OWA, no? Help desk o kon ang OWA nga table. Pag-abot na dito, pa-identify sila as OFW. Kaya automatically i-recommend sila sa swab dito mismo sa airport. Pag swab na sila, si OWA na mismo ang mapa-hotel sila. Because dapat mahulat sila 2 days. No? 2 days before, depende kung saan namabot ang result. After 2 days, or 3 days, or after a day, nang magawa ang resulta, ihatag na sa OWA sa ila. Tawagan na sa dito sa Manila, sa facility, ang ibutangan sila. And then, ibalik sila sa airport, and schedule naman sila repatriation to Bacolod. Again, kung OFW ka, and part ka sa OWA, si OWA naman mismo mas-schedule sa mga flight, and libre na siya. Okay? From Manila, from NAIA to Bacolod Airport, salo naman namon. Kami naman ang masalo sa ila, kami naman ang accommodate diri sa ila. Upon arrival sa Bacolod, sugaton, disinfect ang gamit, proceed sa hotel facility. Pag-abot sa facility, the following day, or after a day or 2, iswab naman sila. Pag-swab sa ila, stay sila na sa facility natin diri sa Bacolod. Ang facility, ang food, and accommodation is being shouldered by OWA. No? So, si OWA na siya ang nagasalo sina. Si Bacolod, naghatag sa libreng swab, sa mga kit nila, sa mga certificates nila, sa mga staff, sa mga manpower, sa mga doctors, sa mga nurses, ang nagamonitor sila. Pagkuha sa resulta, matapos man ako hindi ang 14 days, papulion na sila pag nag-negative. Pag nag-positive, i-hold, ibutang sa ating facility. Pag nag-negative na sila, kung 6 days pa lang, kung 7 days pa lang, papulion na sila. But strict kita nga home quarantine kung may remaining pa sila nga 7 days. Amo na siya ang procedure naton sa OFW. Tandaan tagid, why the changes? So, basic nga rule naton diri sa OFW, pag abot sa NAIA, pangitaa ang desk sang OWA. Amo na kasimple, and then, ma-flow na lang na siya. Alright? Okay. So, na-proceed kita sa aton niya LSI. Kaya damo gid gihapon sang stranded, damo gid gihapon ang naga-inquire, pero may mga development na kita subong no ng Clarice, again mention ko din sa programa ko earlier, nga waay sang may naka-anticipate sang sininga pandemic. Tanan-tanan nga ginarisgo naton subong nga ginahimo naton subong, wa man anticipate ginsalo ko lang ni ang OFW tungod wa ita choice kada LGU gin require nga dapat may ma-handle sina. So way ko kabalo kuno sina matabo, damdamo problema gin counter naton, but thank God ari kita gihapon diri subong. Isa sa may pinakadamo man nga challenge nga ginsalom is si Councilor Cindy Rojas because siya sa iya gin-assign ang locally stranded individual. Sa mata naton tanan yung nagalantaw sang balita, nagamonitor,
Kahapos na gina mag-comment, kahapos na gina magbuya sila, no? Kahapos na gina mag-judge, pero wala kabalo kung ano kabudlay sa struggle na ginahimo naton dire. But kaluyan, no? The blessing in disguise man sa aton nga na-survive natin ini siya and ongoing ang sistema kag sige-sige na siya gihapon. Straight from the committee chairman on locally stranded individual, mga ngayo kita update anay live diri sa atong programa, Councilor Cindy Rojas. Good morning, Councilor Cindy. Good morning, Councilor Salanga. Good morning to all the listeners. Kumusta ka? Okay, good. Aga mo pa ko bugtaw. Kumusta so far? Ang nag-discuss ako diri subong tatlo akong concern, Councilor Cindy. Ang OFW nga repatriation which ongoing siya gihapon. In fact, may 22 naman last night na nagabot. Ang LSI nga kung 22 ang gaabot sa amon almost every day sa inyo ya damo-damo pagid kay damo pagid Japan stranded and ang apo right after our interview, no? But unahon ta na ang LSI. Kumusta ang aton nya LSI subong? Anong mga bag-o nga anong mga changes sa ginhimo naton para mahalungan pagid matatap pagid naton ang mga LSI kag community naton sa syudad sa Bacolod? Well, okay. For this week, nagsugod kita sang Lunes, no? Nagbato na kita liwat sang LSI. Every day ni siya, may ara kita flight, no? From Manila. One flight a day, every day, hasta kagapon, Sabado, no? And wala labot sa aeroplano, may ara kita sang to go nga mga vessel trips na ginabaton man. So far, sining bilog nga week, no? Ginsuma ko ang tanan ni LSI nga nag-inabot more or less do mga ara kita sa 400. Almost mga 300 plus, no? So same health protocol kita gyapon sa LSI. Upon arrival, no, ginadala naton ini sa school quarantine, sa school facility naton, no? Okay. Ginasugat gini sila sa aton nga city bus, no? Pareho man sa OFW Councilor Salanga. Ginasugat gini sila naton sa city bus naton. Ginadala sa school facility, no? Upon arrival sa school facility, ginaswab na sila to dayon, no? Pagkatapos swab, ang iban mapabili na sila sa school quarantine, no? For those nga gusto ya sang libre nga quarantine, no? Mapabili na sila sa school. Ang iban preferably kung gusto nila kung gusto nila mag-avail sa hotel quarantine, it's personal expense on their part. So, usually, kaluyan ang swab naton kung okay man ang kagtayo yun ang test sa aton ng mga biolabs, no? Between 5 to 7 days kagwa ang result. Kung medyo damo backlog, no? Agakalabutan kita 14 days. So far, amo na siya ang aton nga health protocol, no? Okay. Councilor Sins, I would doon ta ka na kadali. Pwede ko na balikan ang sa sugod-sugod yun. What if, for example, ato ko sa Manila, or ato ko sa Cebu, or ato ko sa Palawan, for example, tapos, anong step na dapat kahimuon para makapuli ako dire? Kaya pag-sindi ko sa imo discuss a while ago, nga open naman taliwat for LSI. Ang OFW non-stop siya since sa nag-hold ang LSI 2 weeks, wala agin stop ang OFW, sige kami. Now, ang inyo subong, meaning ang LSI gin-resume na siya. Question, what if ato ko to subong stranded, anong dapat yung himuon first step gid? Dapat bala mapa-schedule ako eroplano, ma-walk-in lang ko or ma-online lang ko or dapat i-coordinate kita na sa City of Bacolod before ko makabakal sa ticket? Okay. There are different LGUs with different requirements, no? May ara iba ni LGUs kung diin ka na stranded, hapos ang requirements ng LGU. Pwede ka lang kakuha medical certificate, pwede ka kakuha PNP Travel Authority, pwede ka na insigida makabook ng ticket mo sa airline or sa to go. May ara iba naman nga LGU, before sila maghatag medical certificate, ina-require nila ang letter of acceptance sang Bacolod City nga LGU. No? So if you are an LSI, depende gina sa imo nga LGU kung diin ikaw na stranded. Okay. Now, ang aton nga flights sa airline, they are called sweeper flights, but these are in actuality, semi-commercial flights already. Because gabaligya sila ticket without kung sa ano pa bala
kung ikaw isa ka LSI, kumpleto imo requirement, Mm. pwede ka lang yan makabakal na yung ticket right away. Hindi ka na kailangan coordinate sa Bacolod City LGU. Mm. That's why we have LSIs arriving nga wala niya naka-coordinate sa office naton, wala man nakalista. Now, ang nag-coordinate sa office namon, no, sa office namon di sa NGC, ang ginaubra na namon is collate na namon ng ilang requirements, medical certificate, no, ang ilang Bacolod ID with Bacolod address. And for them, para hapos para sa ila, ako ang request ang PNP Travel Authority para sa ila. No, para easier for them because may ara iban nga LGU nga budlay magkuha sa PNP Travel Authority. So ginakolate ko na tanan nila nga ngalan, ako nagakuha sa PNP Travel Authority. Okay. After I get the Travel Authority, i-email ko na tanan sa ila, then amo pagkabakal nila sa ticket. Okay. Since klarohon ko, Councilor Cindy, meaning hindi kaya meaning depende sa LGU. Kayang pangango po sa imo, kung may LGU, nga mapasakay man lang sa ila, kag mag-abot din sa Bacolod, wala problema ang Bacolod, mabaton taya. Galing kay may ara iya, nga ma-require gidya sang acceptance letter o endorsement halin sa inyo. Correct. Like sa isa to kaadlaw, may isa ako ka LSI nga nagakuha siya sa medical certificate. I think hindi ko sure if it was Pasig or Pasay, no? Hindi na ko kadumdum kay kadamo sa ila LSI. Nagasigi siya tawag sa akon. Only to find out nga amo na ang ginapangayo ya kilanglan niya gid sang notice of acceptance sang Bacolod LGU para ma-release ang iyang medical certificate. Okay. Now question, nang tungod yan hindi pala Rio sang approach sang LGU, kagita din sa Bacolod ya, may acceptance man ako wala, batunon ta nang LSI mo, medyo amo na klaro subong. Correct. Anong himuon, Miss Councilor Cindy, sang isa ka LSI nga stranded, nga ga-require sila sang letter of acceptance? Paano sila mag-connect sa inyong opisina? Or paano sila mag-contact? May ara kita dira sang hotline nga ginhatag sa ila. May ara kami dira sang abon nga we have focal persons, no? Ang kung sino ang pwede nila ma-contact is either through sa akon or through sa akon nga technical assistant nga si Robert. No? So, if they do require such requirement, okay lang kami, ginatagaan gid yun namon sa notice of acceptance, no? Iti, kung sa bagay, bala counselor sa langga, ini nga aton ng mga LSI. Ang iba na, di pila nakabulan ka Pilipinsia mo. Correct. No? And, ma-clarify pagid ko sa isa ka bagay, no? May iban ka pamangkot, bala counselor sa langga, na ang 3 na kabulan nga papuliay naton sa LSI, hindi gyapon maubos. Amo na ang ginapamangkot sang kalabanan. Correct. Ang ila question permi nga ano gid kadamo sang locally stranded kuno na individual ang na-stranded sa lockdown during the pandemic. Hambal ko ang apon nga sabat hamba ko they are locally stranded individuals, but some of them are mga ginatawag naton bala counselor ising nga mga balik probinsya. Meaning, ini sila meaning ang iban, hindi na ni sila locally stranded individuals. Bali, ini silang iban, mga nagkadto sa Manila, no? Nagkadto sa Cebu, or kung hindi man sila nagkadto, nag-ubra dito, no? Tungod sa pandemic, nawadan ubra. yes, correct. So, wala sila choice. Babalik din sila sa aton nga probinsya. Correct. Kay supposed to be gali, Councilor Cindy Rojas, ang LSI gali is na-stranded ka lang niya. Kasi tawag siya locally stranded individual. Tama. Yes. Pero ang kakatabo subong, since damo kasi nga mga kompanya sa Manila, sa Cebu, sa Palawan, why na sila stranded? Mapuli na gid sila ya because why na sila ubra. Mapuli. Tama, Correct. tama. Nakawadaan na sila ubra. Tama. That's why ang aton nga office is not exclusively for locally stranded individuals. Ang iba na di balik probinsya na niya. So, it's okay. We still cater to them. Buligan naton gyapon sila balik diri sa probinsya, no? As long as they follow the health protocol sa aton man yang syudad. Okay. Malumpat ang Councilor since sa ginutod ta ginabla nang so
taas ang issue ligad, no? Nga may mga LSI nga nag-positive. Mataas-taas ang issue. Subong, anong development, Councilor Sinds, ng Councilor Cindy Rojas, hindi na tamo pa po LSI kung hindi sila mag-negative? Wala pa kita kabaton sang amo na nga directive, Okay. no? As it is, as of yesterday, baton kita yagyapon sang LSI without the RT-PCR test from wherever point of origin they come from, no? So, but I also nakabati man ko sina sa ina nga patakaran nga kuno sugod-subong kilanglan may ara na sang negative na RT-PCR before kita magbatod sang LSI. No, so hindi pa klaro ang directive sa aton, no? But if such directive is mahatag na sa aton, then ang aton ni LGU ma-follow sila sa ina nga directive. Pero as it is right now, wala. Pero kita dire sa Bacolod, Councilor Cindy. Anong protocol ta gyapon niya? For inbound? Pag-abot na dire sa aton sa ang mga LSI, i-quarantine sa school. And then i-swab, no? I-swab right away. After swab? Tapos quarantine. Okay, after swab, kung temprano ang result mo, let's say in 5 days or 7 days, nagwa ang result mo, pwede kakapuli, you continue your 14-day quarantine sa balay ninyo. Kung negative? Kung negative ka. Oo. What if wala pa result? Kung wala pa result, then you have to wait it out Okay. until magwa ang result nimo. Medyo amo nang clear subong sa Bacolod. Unlike before, nga tungod nagaka-short kay sa ato niya facility, why ta anticipate ang massive, grabing influx ang LSI, after swab, home quarantine sila. Ang difference now is this. Pag abot gila sa inyo, sugato nyo sa airport, dulong sa facility, swab, for as long as why pas ang negative ng result, hindi sila kapuli. Correct. Kaya dako siya nga development, Councilor Cindy, at least ang impact ba sa aton diri bala ang fear man sa aton diri nga pumuluyo, pian-pian man. Councilor Cindy, sige na gyapon ang pag-provide natin food, no? Kung aras sa school facility, city gyapon, government, kamo gyapon ang provide. Kita gyapon ang government gyapon ga-provide, no? Libre pag school quarantine, libre ni siya para sa aton nga mga LSI. No, and I'm very thankful nga very active gid katama and very efficient ang aton nga mga frontliners naton sa aton nga mga school facilities, no? From the BHWs to the nurses, no, to the school utilities, aton nga DSSD, no, ang aton nga PNP, no, they keep the school quarantine running. Labi na gid ang aton nga DSSD, no, sila nag-provide sang food, no, the 5 times a day. Kablo ka councilor sa langga, hindi lang ulango magplano sang menu. Correct. Nga good for 15 days or good for 14 days para sa aton nga mga LSIs. Correct. And usually ang feedback na makuha ko is Councilor Rojas, wala sang may nagasulit nga pagkaon. Every day kuno lain Wow. menu. Wala yung sulit-sulit kuno nga food. Kablog ka, Councilor Rojas, ikaw daan mahilig ka man magluto. Ba't ako ka-suggest sa mga sudanda mo? So, amo na ang isa nga pwede gid naton mabugal, no, sa aton nga mga school quarantine facilities nga kadamo na gid sang LSIs nga naglabay da sobra na lipo. And ang tanan nga feedback is amo gid na bastante katama sa pagkaon. Gani man. Of course syempre limited ang aton nga facility sa quarantine, no, because school na ang ginagamit naton, no. Pero ako gapati ko that we make up for it sa pagkaon nga gina-serve naton sa ila. Actually, compared sa pag gusto klarohon gali kay damo pag mangkot sa akon ang sino in charge of food. No, klarohon ta ang sa OFW hindi kami naka-intra. Iyan na siya ka OWA. Yes, no, accommodation correct. and food iyan siya ka OWA. Why kami na hindi kami nakahilabot dira kay syempre mahuya ka man lang mag-demand kaya kay ilaman niya na shoulder. Pero ang LSI city gidya kamo gidya Councilor Cindy SSD frontliners gidya naga-prepare sila. Gidya ang naga-provide sina, no. Iya gidya ka LGU sa Bacolod City, no, and it is
It is handled by our DSSD, no, which is headed by our department head, si Ms. Pasitero, no. So, ang ato na tanan-tanan nga nagaman sa aton nga mga community kitchen, sa aton nga school quarantine, they are all our social workers and daycare teachers, no. So, may mga team na sila sa kada facility, no. Mayroon sila team of 8, no, team of 10. As early as 3 o'clock, 4 o'clock in the morning, gabugtaw na lang sila, kaya nagasugod na sila digamo, no, for them to be able to serve by 7:30 in the morning ang breakfast. Kabalo kami ara kita Councilor Salanga sang school facility nga more than 100 LSIs ang nagatinir dira. No, so you can just imagine ang effort and efficiency nga ginaubra sa aton nga mga DSSP. Every single meal prepared, no. Actually gina-document na nila, no, kung makachimpo sila, gina-document na nila, ginapadala nila sa ako, no. And ginapakita ko na sa kay Mayor Bing, no, para makita man nila ang efforts ng aton nga mga DSSP. And ikaw siguro mismo Councilor Salanga, nakita mo man. And mapawaw kagid sa ilang yes, correct. Hindi lang niya silinga nga daw food lang na ginbutang. Mayara kita nutritionist nga nagaplano sang ila pagkaon, balanced diet. Okay. Na-interview ko actually si DSSD head kag gin feature tes laban time diri kanami gid no. Councilor Cindy, ang Rojas ang imong message una sa mga stranded pang LSI nga hindi naton ma-accommodate because syempre kasi hindi man ko nga gina-limit naton, gina-control naton ang sulod diri plus ginalantaw ta kung ano pa bala ang kadugayon sa mga resulta bala kag good thing one trip a day na lang at least ang flow naton diri mas smooth compared sa una nga tag-5 tag-4 ka-arrival sa buong isa na gid lang, no. Your message sa mga LSI nga stranded paghihapon and assurance naton sa ikaduwa ang assurance naton sa pumuluyo nga ginatatap naton ang aton LSI kag gina-secure man naton ang safety sa aton diri pumuluyo. Okay, para sa aton nga mga LSIs, no, especially to those LSIs nga ara sa Cebu, no, Councilor Salanga, ginapabalota ka nga we have LSIs stranded in Cebu nga sa Subong, hindi pa gigyapon kapuli. Actually, 1 week na nagbalik ang biyahe. But it is a challenge for my office nga mapapuli niya ang aton nga mga LSI sa Cebu because of their ang ila to nga problema kay close off na naman ang aton Tabuelan Port. No? Gisirado na naman effective July 16. So, may ara kita to mga LSI sa Cebu nga naluoy na gid ko actually sa nila to nga sitwasyon. No, but I have been trying to get a travel authority para sa ilaman, no, and budlay gid, no. So, kapangita gid kami sang lain na naman nga channel kundi na naman kami makapangita sang makahatag sa aton sa travel authority para sa aton nga Cebu LSIs, no. Ang aton iba naman yung LSI sa mga iba naman nga lugar, no, ang ara sa Mindanao, thankfully we have to-go vessels nga naga-cater Cagayan, Iloilo, Bacolod, no. So maka-avail gid sila ina nga trip, no. For our Manila LSIs naman niya, amo ni sila ang medyo maswerte kay hapos sa ila because we now have 1 flight a day for all our LSIs in Manila. No, so open lang niya gyapon ang amon nga office, no, for accommodating sa tanan nga ton nga mga LSIs na mapabuli, na makapuli diri sa aton nga syudad, no. So email lang sila, may ara kita da sang email address man yung hatag, no, para sa aton nga mga LSIs, no. Rest assured, no, nga gina-workout din naton ang ila tanan nga mga requirements, no, sa kutob nga makaya sa aton nga opisina, buligan na aton nga LSIs makapuli diri sa Bacolod, ara lang kami dira, no. And for all the Bacolod nun. Sa aton nga mga Bacolod nun, ari diri Subong sa Bacolod, ari kami di sa government, no, we rest assured, we are doing everything man
para sa inyo, no, to keep Bacolod safe, no. Hindi ni namon kaya kung kami lang, Correct. no. This has to be a concerted effort on everybody's part, Correct. no. So kung may ara kita da sang batsyag ninyo, kung may LSI dira nga nagpuli, nga nag-agi sa laing nga paagi, nakapuli sa mga panimalay nila, buligi nyo kami, pabalo sa inyo bihert, sa inyo nga mga barangay, kapitan, no, or sa mga kagawad nyo da, nga may ara kita da sa mga LSIs na kilanglan i-quarantine, no. Kung may ara man kita da sang mga LSIs ka nagpinuli naman sa ilang mga balay with negative results, I hope hindi na natin pag-discriminate sila, no, because they already have the results and they are negative, no. Correct. So kita working kita sa aton nga gobyerno, no, ginaubra naton ang tanan-tanan, no. I always tell this to all my LSIs, kung kamo mapuli kamo diri sa Bacolod, no, may ara kita diri sang ari na dingadaan sa Bacolod nga naga-star, no. So we also have to look after the welfare sang Bacolod non nga ari diri, no. So kamo bilang LSIs nga nagapuli diri, ang ako niya permit na pangayo sa inyo that you have to be responsible LSIs para hindi kamo manghalit, Correct. no, sa kung sino na ang ari diri man. Kanya may ara kita diri more than 600,000 pumuluyo diri sa Bacolod, no. So kamo nga mapuli diri, you should also be very careful. Kay syempre for the last pila ka bulan kita diri sa Bacolod, grabe kita ka careful, no. Nagsugod saka ang cases naton when we opened our borders, no, but that's inevitable, Councilor Salanga. Yes. Kasi, of course sila ni aton man ni sila mga Correct. pumuluyo mo. Hindi mo na pwede babayan. Correct. That's why So, win-win solution kita. Correct. Accommodate kita, naga-bulig. At the same time, cooperate gid sila. yes, in return, all we ask of them is they should be responsible LSIs. Magbalik na di sila sa Bacolod. Hindi may ara man kita sa ginaulikdan nga 600,000 man sa Bacolod noon, nga ari na di, nga nagahalong man. Correct. Councilor Cindy Rojas, stay healthy. Kay abi mo sa nagsugod ni ginhatag si imong LSI, ginhatag sa ako ng OFW. Isa sa mga goal ko di ginapangamuyo, ginya hindi lang ko Lord pagpatrangkasuha kung sa kita kay katubang kami nga nagarisgo kaluyan gid no, blessing man. Sa God man gani, Councilor Salanga, si Mayor Bing magpili No. ng tagaan ng assignment, no, kay ang mga healthy ang pang tagaan. Ang mga mapulaw ang mga mapulaw kay mga ano man Ang to mga no. palapulaw. Oo, Correct. so God bless sa imo dira, dapat healthy kita. Likewise, Councilor Salanga. Yes, no, kay ang aton nga risgo ni kadako man katama, but kaluyan gid pila ka nakabulan ka handle LSI, pila nakabulan ka handle OFW na sustain taman, no, maski papaano Correct. gid. Salamat Kaya Councilor sa Cindy Thank Rojas. you. God bless sa imo Happy mga staff Friday. nga nagarisgo dira tubang kag-accommodate sa mga LSI naton. Thank you. Nabatian si Councilor Cindy Rojas, ang aton niya committee chairman on locally stranded individual, no LSI. Ang tanan man niya LSI, siya man ang nagtubang, nag-accommodate, nag-risgo man, no. For the past few months, nag-start ini siya April, May, June, July, do mga 3 months na, magtapos na ang 3 months. Almost every day, nagatubang, nag-accommodate kita, kadamo, na-mention ko kagin, nakadamo sa problema, gintubang, gin-encounter. Along the way, tungod wain siya gin-anticipate, but at the end of the day, ang importante, nahimo nato ng atong masarangan sa pagbulig sa mga na-stranded dito. Ang ibang diga reklamo, gambas lang tanin di magpasulod kay tungod sa LSI sa OFW amo nang nag-increase ang case, pero kung wala sa ilaw ay man do amo na bla. The truth is hindi mo nila pwede pabayaan, no? Hindi mo nila pwede talikdan. Nablang tawag lang sa tiyempo nga dungan makamulangoy tanan, no? Dungan man talangoy tanan, kagkwa isda sa baybay, tapos takas tanan, puli, prito, kaon. Anay subong, may risgo, hindi mo na pwede ang pagsalom ito nila yara sa barako, mabiyaan na sa baybay, kaya para maluwas tayo, kaya tungod nila, na ito yung sitwasyon niyan, hindi pwede. Hindi tabi talikdan ng ato niya mga utod niya OFW or LSI nga na-stranded dito. That's why, naman tawag lang, turn ka between two difficult nga sitwasyon. Kung hindi mo sila pagbatunon, mas dako na tong risgo nga sila sa outside sila sa Bacolod.
hindi na pwede sila daan mo yung border mo for them because Bacolod noon na sila. Kung pabayaan mo na sila to, kag mangin luwas na to sila, kag bahala ka mo to yung sitwasyon nyo sa Cebu kung sa Manila, sakit na para sa ila, malik sila pamilya. At the same time, pagbaton mo di, mabuyawan, di magyapong katao, ay, paslod yun na di, kabalo na lang ka mo, dako to risgo, hindi ka kabalog, isa kung anong imong disposition. But for now, ang mayo lang gidiri is that ginatinghuan lang gid nato no nga impose ang insakto nga protocol dire para win-win solution mabiligan ang LSI and OFW at the same time maproteksyonan natin dire pumuluyo. Ara si Councilor Aisha sa piyak nga line. Sige, try tanay hingagaon tabi ang apor. Importante man siyang apor mo damo man naga-inquire subong kung ano ni siya ang apor no o kung authorized person outside the residence. Kaya medyo na-confused mo na ako sini. Pero kung ano ang mga kinahanglanon kablo kami mga kontraktor, may mga araya nga makadto diri sa Bacolod. Ngayon, hindi sila LSI, hindi sila stranded, hindi sila Bacolod nun. Mayara man may project lang diri. No? Mayara man may mission lang diri. Mayara man may ibrahon lang diri. So kung di sila magdugay diri like mga 4 to 5 days lang sila diri siguro, tawag sila apor, hindi sila kinahanglan niya iswab nor i-test. Kiti may mga flight na sila back, meaning before pa sila nag-abot diri tested by company na sila no nga safe na sila. No, so try ta kung ara siya. Good morning. Good morning, Councilor. Okay, live subong si Councilor Aisha Villaflor, ang SK Federation President ng siyudad sa Bacolod, nga ginhatagan responsibilidad ni Mayor Bing nga mag-handle sang apor. Ang apor, Councilor Aying, is authorized person outside residence, tama? Yes, Councilor. Pwede mo ma-discuss sa amon further kung ano ni siya paano ta gina-consider ang isa nga makato sa Bacolod as apor? Ang ato niya mga outside residents, sila ang ato niya mga essential workers. May guideline from the national, nagtatag na sila sang list of those people considered as authorized person outside residents. Hindi sila ang mga hindi residente, balas ng Bacolod, for example, taga Manila, nga may business, di sila, or may essential work silang obrahon, dito sa Bacolod. Sila nang gina-considered nga apor, Councilor. Okay. So, meaning essential worker or may mga mission or may mga transaction diri sa siyudad sa Bacolod. Yes. Kung hindi ka for example, essential worker. Like for example, may building ka dibi nga may project ka dibi nga ibutang sa siyudad sa Bacolod and then makadto ka di for a meeting. Paano is that person considered as a foreman kung mga 4 days or 5 days lang siya de? Yes, Councilor. Kina-considered naman na silang apor provided ni ilang company will let may essential ang ilang pagkadodri for the meeting ng ilang company. So kung ang apor natin, ang guidelines kasi na kung mas-stay di sila sa Bacolod for less than 5 days, we swap and go na sila natin. Okay, meaning, kung less than 5 days ang ila transaction dire, anong basis nyo? Dapat pagsulod nila dire, may papels lang nga naka-state ang ilang company nga dapat sa amo ka ni maabot, sa amo ka ni mapuli, amo na ang inyong basis? Yes, Councilor. Ang aton nga apor, ginapangayuan na sila before balas ang pagkadto din nila sa ID from the company, letter from the company nga nakastate ang purpose nila diri, number of days ang stay, kung hindi sila ma-stay, para ma-monitor sa aton nga barangay, kat ang ilang return ticket plus ang certificate of employment nila. Okay. Pwede na nila, may ara apor nga gina-email na nila ahead sa aton opisina sa SK office, may ara man nga upon entry amo ang pag-check ng paper, so nakita silang description ng Councilor, kaya may ara iban nga company na nga hindi aware nga pwede na sila gali kapasa di ahead ng ilang mga documents. Okay, Councilor Aying, klarohon ko ang isa ka apor dapat may email isang tanan nga detail documents kag may case man niya nga pag-abot na lang because didto mismo sila company sa Manila or sa Cebu or sa DNW Halinbe wa ni sila kabaloy nga pwede gal sila maka-inform sa inyo ahead of time. Upon arrival, dira nyo gina-evaluate kung how long siya dire. Pag less than 5 days, considered siya as apor. Dapat may proof siya nga mapuli siya sa amo sa ning adlaw, no? Kag may letter sa iyang company. What if 7 days to 10 days na siya ba? Example lang nabutang. Okay, may Councilor for the state and for less than 5 days, may aramang kita apor nga stay before mo. So, ang atong guidelines for apor who will be staying here for less than 5 days, in a swap and go na
for those who will stay here for more than 5 days, iswab and ma-undergo sila sa 14-day quarantine before sila i-release. Okay. So, swab and go for less than 5 days. And swab and quarantine kung more than 5 days ang ila dibi nga stay. So, mas maayo pang labigo na gid lang nila. Galing kidasig naman sa mga resulta, no? Kaya ginawa na gid man lang siya. Councilor Aying. And regarding one of the most common questions wala, kung may company gusto nila yung hotel quarantine na nila ng mga employee, so may kita option to undergo some 40 full facility nga gina-provide ng city or pwede sila ka-hotel quarantine under lang sa ato duwa ka-affiliated ng hotel, Middletown Hotel, Cat Avenue Suite by at the expense ng iya counselors ng company. Okay. So, very clear. Galing ka atong time ka limited ka tama. Tsakto to siya. Meaning, ma-provide ang city isang facility kung i-quarantine ka or choice sang company mo kung i-hotel ka but at their own expense. Kaya tungkol ilaman na yung transaksyon mo pasulod din sa ilang empleyado yan mo. So, mayroon kita i-affiliated. Okay, last thing lang, Councilor Aying, diin mako-coordinate, paano maka-coordinate ang may mga transaksyon diri sa Bacolod nga hindi sila yung LSI. Paano? Di ka man malabot? Okay, pwede sila, Councilor, maka-email sa aton nga official email account at ayeshajoyv06@gmail.com or pwede man sila coordinate sa aton nga SK office. We have the SK Federation Bacolod na page. Pwede na sila maka-message sa aton. Okay, Ayesha Joy, AYESHA, no? Yes. Tapos J-O-Y space, Joy, J-O-Y, V. Wala space, Councilor. Wala space. Ayesha Joy V, tapos 06. 06 @gmail.com. Yes, Councilor. Or makadto sila sa imo opisina sa Government Center, 2nd floor, SK Federation Office. Yes, Councilor. Or pwede sila makasend message sa aton nga official SK Federation of Bacolod City nga Facebook page. Alright. Councilor Aying Villaflor, madamo gid salamat sa imong nga time and very clear gid ang ating discussion. Nabatian si Councilor Ayesha Joy Villaflor, ang SK Federation President sa siyudad sa Bacolod, kag gin-assigned ni Mayor Bing nga ma-handle sa aton yung mga apuro kon authorized person outside residence. Very clear ang iyang explanation, although naga-anong signal gamay. Galing ang time time limited gid, dami taning information ini siya, but next Sunday i-discuss natin further ang about sina, no? Madamo nga salamat. Inagihapon ninyo kubos nga alagad konsehal Israel Ising Salanga diri sa inyong programa Istorya Espesyal. Don't forget to magsimba, pangamuyo, spend time sa inyong pamilya. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Pahinumdum, kung kulang ang vitamin D, basi kulang man ang immunity. Basi di kumpleto kung Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.